Napamatudaan nga may yara sang ginatawag nga kickback scheme sa pila ka mamalidhaokon sa mga opisyal sang Department of Public Works and Highways kag mga pribado nga kontraktor. Suno kay Independent Commission for Infrastructure Chairperson Retired Justice Andres Reyes Jr. inibase sa resulta sang investigasyon nga nagsugod sang Setyembre 2025. Ginpahayag sini nga nagabato ng pila ka mga mamalidhaokon ang mga opisyal sang Department of Public Works and Highways kag mga pribado nga kontraktor sang 20% tubtob 30% nga komisyon bilang kabaylo sa paglakip sang mga proyekto sa national budget sang gobyerno. Ginpanugyan man ni Reyes nga posible nga nakalapas ang mga ini nga individual sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, bribery, corruption kag plunder law bangod sa kadakuon sang kantidad nga apektado sa flood control scam. Known as the Anti-Graft and Corrupt Practices Act and Section 2 of the Public Act Number 7080, plunder law, given the magnitude of the funds involved. This filing, we remain true to our commitment to the Filipino people. No one will be spared in this fight against corruption. Politicians and government officials will be investigated and charged by credible evidence. Those found responsible will face the consequences and held accountable under the rule of law.